malayo ka sa cancer. That's why wala lang kakabalo nga sa imo nga inom adlaw-adlaw sang D3 Bio, wala ka diabetes, wala ka nagka-cancer, wala ka nagka-balatian tungod kay nga man kontrolado ang bugat o ang timbang mo kay naka D3 Bio ka adlaw-adlaw. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko dugay mag-ayo, pero sa nagtumagi sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio, ang D3 yung may Physio, ang Physio yung may D3. D3 Bio, mabakal sa mga butika. D3 Bio. So ang D3 Bio hindi lang kaya makapatay sang virus, no? Hindi lang kaya makapatay sang kagaw, kundi pati fungi. Ang fungi paborito ya ginipuyuan ang aton nga mga panit, ang mga alagyan pasulod sa aton lawas, no? Ang sa mga babayi ang ilang flower, sa aton sa mga lalaki both male and female sa baba naton, no? So pwede na magpuyo ang fungi. Kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa ginatawag naton nga mga fungal infections. Kay ang D3 Bio may medium chain triglycerides, no? 3 ka medium chain triglycerides nga kaya makapatay sang fungi, ang lauric acid, caprylic acid kag capric acid. So hindi lang dira tapos ang mahatag nga benepisyo sang D3 Bio. Pagsulod sa imo lawas, himuon pagid ini sila monoglyceride. Ang lauric acid mo mahimo monolaurin, ang caprylic acid mo mahimo nga monocaprilin, ang capric acid mo mahimo monocaprin. Inatanan kaya makapatay sang fungi nga pwede magatugas ang imo pag-ubo, sang imo nga skin diseases, sang imo nga urinary tract infection. So kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa sini nga mga balatian. Going back to kakatambok, isa sa mga paagi para magniwang kadasig, mag-carbless diet ka. Inablang you shed out, kuhaon mo tong mga grabe nga carbohydrates, stop mga matamis, tinapay, noodles, pasta, miki, bihon, kanon, jutayon mo na. D3 Bio Oo, galingin ulo mo na, kaya kulang ka sa energy. Pero kung ga D3 Bio ka, ang D3 Bio ga provides mo sang alternative source of energy to your cells. That's why nga kung ga Jita ka, dapat ga D3 Bio ka. Namiya Jita, tubig lang ang tubig, tapos D3 Bio. Oo. Mas dasig ka man, no? Hindi ka mag-hypoglycemic. Ginkagat ka sang lamok, ginkagat ka sa mga sapat-sapat, no? Ano imuon mo? Kwa ka sa D3 Bio. Ang D3 Bio nga, iputang mo. I-haplas mo sa imo skin. Kaya ang D3 Bio may anti-inflammatory properties. May ginatawag pa anti-priotic, no? Anti-priotic nga properties, which is really good against skin bites, no? Ang alternative mo sa corticosteroids nga ointment, butangin na sa D3 Bio. Makuha na yun ang katol sa mga insect bites. So amo na ang bintaha kung adlaw-adlaw ka sa nga gainom D3 Bio. Hindi lang nga makontrol mo ang kagaw, hindi lang makontrol mo ang virus, bakterya, kaya pa niya mamligan ang madamo pa nga mga kaayuhan kung ikaw adlaw-adlaw gainom D3 Bio. Wow, right? D3 Bio, D3 Bio, D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio, ang D3 Bio yung may Physio, ang Physio yung may D3. Mga butika. D3 Bio, Health News. D3 Bio, D3 Bio, ang kampiyon nga istasyon. K5, K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro 103.1, K5 News FM, Tacloban 107.1, K5 News FM, Olongapo City 97.7, K5 News FM, Dumaguete City 95.7, K5 News FM, San Jose Antique 94.5, K5 News FM, Calibo 100.9, K5 News FM, Rojas City 89.1, K5 News FM, Pasig City 103.9, K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City.
88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais parating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:06 na sa aga. Ang oras, ginadulong sa inyo sang EO Executive Optical. Love your eyes, kaginadulong man sa inyo sang Mighty C. Ang Alkaline Vitamin C, kaginadulong man sa inyo sang DTX 500, di superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, di antiviral, kag antibacterial specialist. Kahit
saan, kahit kailan ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso. Wala problema. Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakipoy. Kamusta na kamo daw? Welcome na sa aton sining pagpangalagad. Ang sumong edisyon sang 11 Mbps. Mga balita kag public service diri sa K5 News FM Iloilo. Sa sumong edisyon ha. Today is Friday. TGIF. Thanks God it's Friday and payday. Adlaw ni Manuel Do. Sa may mga sweldo. Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa buong edisyon mga ka-K5 sa pagdulong naton sa mga nagapanguna nga mga informasyon ka mga balita. Kumusta na kamo na? Panyaga na, kauna, igmaron. Sa mga nagahiwat sa ilang mga kapistahan sa buong adlaw. Sa mga barangay, mga sityo, mga purok. Happy Fiesta! Kamusta ang nauya kag estopado na? Nakapanguna naton nga mga balita, mga ka-K5. Nairimit na dugay-dugay si former Congressman Arnolfo Teves Jr. sa New Bilibid Prison.
sa detention facility sang National Bureau of Investigation NBI nasulod sang New Bilibid Prison sa Muntinlupa subong adlaw. Amo ni ang gin-confirm ni NBI Director Jaime Santiago sa interview sa mga katapo sang media. On bala i-transfer gid man si TV sa Bilibid si ginpahalin nga Congressman Arnolfo Teves Jr. ang alleged nga mastermind sa pagpatay kay former Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Pagpila pa ka mga murder cases dito sa Negros Oriental. Currently, ara siya sa National Bureau of Investigation Office. Kag ginpanugutan na ang iya sining nga Iloy nga magbisita. Kay masobra 2 ka tuig nga wala sila magkilitanay. Kag lumaw-lumaw ang mata si Congressman Teves pagkakita niya si sining Iloy nga nagakos kang naghalok samtang naghakos man ang iya sini abogado nga si Attorney Topacio. Oti si Attorney Topacio ni ginabanatan niya subong ang administrasyon ni Presidenta Bongbong Marcos. Ano ang bali Topacio sa administrasyon ni President Bongbong Marcos bong? Si Attorney Ferdinand Topacio, Legal Counsel ni Arnolfo Teves, na kuno kabahin ini sang natawag nga pattern of harassment kag persecution sang administrasyon subong kay anay Congressman Arnolfo Teves. Sagad niya pa kasatsat Congressman Attorney Topacio. Sabtan nyo ang akusasyon kontra sa inyo kay may kaso. May kaso, amoy na nga gindeport sang Timor-Leste si Arnolfo Teves pabalik sa Pilipinas. Pagbangot niya gindakop siya, ikan sugat sa aeroplano sang Philippine Air Force. Upod ang direktor sang NBI nga si Director Jaime Santiago. Si Director Jaime Santiago ni retired judge. Tibot silingon abogado. Kag isa kaanay katapos sang Manila Police District. O kung sang una WPD pa, Western Police District. Isang unang MPD ni Manila Police District, tawag ni WPD. WPD, Western Police District. Sa uli, hingadlan nga MPD, Manila Police District. Ito si Jaime Santiago, isa ka sharpshooter. Buhuan niya lang ang dingding kakipay. Paul mo, kita mong pelikula ni Jaime Santiago? Buhuan niya lang ang dingding plywood. Gintoon ang pusilya, igo mo sa agtang. Tikon sa bagay, sharpshooter gimana siya. Man basta-basta kay retired judge man mo, retired nga policeman, kag SWAT pa, kag sharpshooter pa. Unang direktor subong sang NBI, i-transfer subong sa Bucor facility bangot kay ang NBI wala sang detention facility. Subong sa ila sini nga Manila office sunod diri sa informasyon. So bangot kay kaso ini nga murder kag madamo pa nga iban. Pahulam kuno sang building number 14 kung sa din para dira mga detine sa NBI ikapahamtang dito sa Bureau of Correction i-deport ini siya kagabi nagabot kay naibaloan kita nga akusado si Teves anay congressman sang 3rd District sang Negros Oriental.
ginakusar ini siya ginpasakaan sang kaso nga mastermind sa pagpatay kay Governor Rowel Digamo kag siyam pagid kay Ban kadtong Marso 4, 2023 sa iya sini nga puluyan didto sa Banwasang Pamplona, Negros Oriental. Of course, si former Congressman Arnie Tevez ginadinay niyang akusasyon kontra sa iya. Amo ni subong, no? Persecution or ano para. Importante lang na Attorney Topacio ang imo nga kliyente ginpasakaan kaso nga murder. Madamo, pila ni ka-count sang murder, frustrated murder, kag iban pagid. Kagin designate pa ni siya sa Department of Justice nga terorista. Ining si Arnolfo Tevez. That's why nga ang NBI gid upon order sa Department of Justice nga ang NBI under o kung isa sa mga attached sa agency sang Department of Justice. Dara na. Ini niya persecution na Attorney Topacio. Konbensyon nyo presentar kamo sa mga witnesses ka mga ebidensya. Ito mo na akusasyon. Kung may kaso kag nga ginako persecution nagle. Sabi no? Simple katabo kung may kaso ka. Kagin deport ka, kagin dakop ka sa mga otoridad, persecution ha. Kampiyon, no? Isabta kung may kaso, subong sini ginamat-amat na mga tao, subong nga mga ato sa sagwa. Sunod sini kuno si Kwan naman, si Harry Roque. Kaso nin siya nga human trafficking mo, qualified human trafficking. Sa noon may red notice na kunong kwanton, Interpol. Anytime ang Interpol, dakpon ito sa Dahig, Netherlands. Si Harry Roque to kwan pa ka TikTok na niya bangag. Kita mo po lang kwan ang TikTok na Harry Roque nga bangag. Sunod naman ko si Harry Roque. Nakpon sang Interpol dito sa Netherlands kay ibalik bangod sang kaso nga qualified human trafficking. Kag subuman kay abogado sa sang illegal nga pugo. Masinggit naman siya nga bangag. Ayo kon ang hostisya kani pabor sa imo, maayo ang hostisya kay na-deliver, na-serve ang hostisya para sa imo. Pero kung ang hostisya against gani sa imo, persecution na kung ginigabot ka or whatever. May kaso mo. Ano man. Pero isa gali ka Ilonggo nga abogado. Kag-anay candidate sa pagka-vice mayor sa Banwasang Dueñas. Isa man ka Defense Council. Kabahin sang Defense Council ni Congressman Arnolfo Tevez, si Attorney Kaiser Cordero. Nagdalaga ni sa Vice Mayor sa Banwasang Dueñas sa nagligad nga 2025 nga eleksyon. Pero naperdi siya kay incumbent Vice Mayor Aimee Paz Lamasan. Isa siya, no? Base kon ma-interview tadi next week. Isa sa mga defense lawyer mo, abogado siya. Ni former Congressman Arnolfo Tevez, si Attorney Kaiser Cordero nga pumuluyo sang kagtumandok sang Dueñas, Iloilo. Amo mga balita subong. Sa aton sini balita lokal. Ano naman yung LGBTQ plus community member? Ano sa puan patay ngagin breaking news diri sa aton sa nagligad nga udto dito sa lapit sa patio sa Banwasang Kalinog. May nasapuan to nga nagamit na nga kondom. Used kondom. Kag karton sa lugar nga kung sa diin nasapuan ang ining members ang LGBTQ plus.
Dito sa Banuasang Kalinog, use to kon kaagi gamit nga kondom kag karton. Nakita sa lugar akon sa diin nasapuan ang ini nga biktima nga patay na kagyara na sa advanced state of decomposition. Ang latest nga investigasyon sini suno sa mga kapulisan may ara na sila sang persons of interest. Persons of interest kuno niyo. Sa sila kamatayon sang LGBTQ plus member. Standby karon dugay-dugay kay pagbalik ta ka K5 Paul, si ka K5 AJ Cordoba. May kondom nga used kondom mo. Di kon LGBTQ plus nagakondom pa sila. Ti aranas advanced state of decomposition ti isa ini ka estudyante ang patay nagatinguha nga makatapos sa pag-eskwela kaluluoy man. Standby sa aton sini nga pagpanubalik diri sa 11 Mbps Kagbaw. Ano ining ginareklamo sumong sa mga konsumidor basi kuno apektado ay ti ang baligya per cubic meter sang aboitis sang tubi nila tag 40 pesos per cubic meter di daw taas pa sumong 20 pesos per cubic meter sumong baligana isang MPIW mo. Ano baligya ti baklon pag isang 40 pesos. Ano ni? Kung mahal gani ang bakal, siyempre, ang ginatawag nga pass-on sa mga konsumidor, ginapasa sa mga konsumidor. Ay ni mga public utilities, katulad sining electric, water system, water district naton, tinaw parehom lang na silang nga kolektor, ginarimit, ginabalik man na sa gobyerno. Ang ginabayad ta, nakuha lang sila sa percentage nga kabahin sa ila profit. Allowed nga profit bla o ginansya. Ang tobe subong 20 pesos per cubic meter, mabakal kita sang 40 pesos per cubic meter. Di ko ayas ini mahal malabot na sa sobra 40 pesos. Ay Diyos ko por santo banwa. Amo ni subong no kay ti dapat nga padalma naton ini ang epekto niya. Amo nang ambal naton nga ang modernization mayo na modernization pero pamangkot naton masarangan bala sang mga kliyente kon mga konsumidor nga nagagamit sini. Amo man nga ginahandom naton, ginadamgo naton ang modernization sang puerto sang stevedoring sang port services. May epekto na subong plano pag naton nga i-modernize ang airport, butangan pagin sang mall. Napamangkot naton kon mag-operate na inis la tanan-tanan masarangan bla makaya bla sang ultimo nga kliyente kon konsumidor. Like for example sa airport, pila ang terminal fee subong. Di kon ma-modernize sini masaka ng terminal fee. Kaluluoy ang mga pasahero sina. So amo din nga okay mala na magandob kita sa moderno. Pala makaya, masarangan. Sa nagagamit sini ilabi na gid ang mga ultimo nga amo lang na. So amo ning mga epekto modernize gani. Pero kaya bala sang consumers or mga kliyente sining mga public utilities? Ano mabalik na lang kita sa gob? Mabalik na lang kita mabalik kita sa ginatawag nga timba sa una bla. Sabong ay nakita timba anay Paul no? Nakita ka sang timba nga sa bubon sa una nga may tubos dalom nga dalom. So may timba bla nga may kahoy, may kawayan nga laba. So may pamato dito sa puno, so may higot nga lubid ang balde bla nga balde nga kuani nga daw ang sin blang balde. So tawags na. Ang mga tobe, nadula na naman timba-timba, ginsundan sang jetmatic pump. Subong ay nagit kay may motor na.
Hapos na gid. Pero ang panghakroy naton kada bayan naton sang kuryente. Oras aton nga pagpangalagad mga kaki 5 + 11:27 na. Ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 de superior antioxidanta. Mayo kini DTX 500 kay maayo ini may mataas ini nga 1.3 million ORAC units ang antioxidants. Pinakamataas sa mga food supplement. Ang DTX 500 bot silingon nga healthy ka kung nagatumar ka sini adlaw-adlaw. Kahimo ini sang amargoso kagin puga nga panit sang tubo DSA. Grabe kaling antioxidant sang panit sang tubo no kag plus amargoso pagid. Ni mayo ini kay malikawan naton ang makamamatay nga kanser katulad sang sarcoma. Ang sarcoma isa ka rare o kung tumalagsahon nga sa isang kanser apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kunyara na sa late stage. Duha ka klase sang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontil, 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liyog. Yari ang pila ka mga factors nga kapataas ang pataas ang risko nga magtubo ang sarcoma, history sang radiation therapy, chemical exposure, malawi nga pagubag sa parte sang lawas, genetic disorder o family history sang cancer. Mga usual nga sintomas ng sarcoma sini ang pagsakit kon pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod dyan, inimagiyo nga jowen kinali nga pagabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang kanser mag DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Puno sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa desugared sugarcane extract. Sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang may TC naman isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capability sa good patyon. Ang mga guba nga selula sa lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kay maging cancerous. Hindi na magulat pa nga magtubo pa ang mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon mag DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Ay sigurado kita nga healthy lawas. Tang DTX 500 kag may TC di kalidad ng produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, sa Lazada o kung TikTok, idulong sa inyo mga pruyan. Available man sa mga product center ni Dr. Ramil Oy nationwide. Diri sa syudad sa Iloilo, ara sa kilid sa Robinson Saro, Iloilo City, sa Orbi Street, Miagao, Iloilo, Postmart, Kalinog, Iloilo, kag sa Salvacion Street, Pasig City. Kambal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Mapos punggan, hindi ka magbalatian, pinagi sa pagtumar sa DTX 500, may TC, kag D3 Bayo, ay mabudlay bungon kung nakabalatian ka na. Sanbaya, makabalik kita, dugay-dugay, check natin report ni Kaki 5, AJ Cordoba. Update natin, sining na sapwan, patay, nga na sa advanced state of decomposition. Sa nagligan niya daw dito sa malapit sa sementeryo, sa Banwa, sang Kalinog, Iloilo, may nakita, may na-recover nga used kondom o kung nagamit nga kondom kag karton. Ang iban pagbalik ta, dugay-dugay, standby na mga Kaki 5! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 17 regions, 34 sports disciplines, including para games, demonstration, and exhibition sports, all in one big sporting event. The Palarong Pambansa 2025. Muli na namang magtatagisan sa galing sa iba't ibang larangan ng sports ang mga dekalibreng mga atleta mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mula May 24 hanggang June 2025, Lawag City, Ilocos Norte. K5 News FM
FM Palarong Pambansa 2025 Special Coverage. Abangan ang mga mainit na bakbakan ng iba't ibang rehiyon na ihahatid ng 14-man team ng K5 News FM Philippines. Mapapakinggan ang lahat ng mga kaganapan sa Palarong Pambansa 2025 dito lamang sa kampiyon sa sports na himpilan, K5 News FM Philippines. K5 News FM Palarong Pambansa Special Coverage ay hatid sa inyo ng Clinica Power Trio, DTX 500, The Superior Antioxidant, Mighty C, Alkaline Vitamin C, D3 Bio, your antiviral and bacterial specialist, DTX Coffee Mix, at Extend Food Supplement for Men. Open cam, Donnie. Which shirt is better? Malabo ka sa screen, Dad. Baka malabong mata. Visit EO Executive Optical for state-of-the-art facilities and expert eye care. Malinaw na, Dad. Ang wardrobe nyo, wala sa uso. EO Executive Optical. Love your eyes. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema, ako gidang akon irregular nga regla. Kisa, galabot, gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay, gidang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, para mismo. DTX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara inigali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako gali sa Abigail Luza sa estudyante. Ga problema gid ko kay kadasig sa akong nadulaan gana magtuon. Sakit rin akong ulo. Ti inom ko Mighty C alkaline vitamin C. Kag subong kanami sa akong paminsari. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa Mighty C. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Sport Biotics. Makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabagod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Sport Biotics. Sport Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sport Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sport Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sport Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Iyari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasig City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro.
Ika yung lawas sarungan, halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. DTX Beauty Soap. Hi, ako si Roslyn, isa ka model. Kung kapangita ka mo sa effective nga skincare, gina-recommend ko gid ang DTX Beauty Soap. Para mas younger looking ang panit, mag DTX Beauty Soap na mga besh. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, sa ka-sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. Ang bana ko, MVP sa basketball. Sagad mag-dribble. Sagad-sagad pag niya mag-shoot. Pero wag ka. Bisan ka po na sa hambang, may oras gid kami para sa amon game. Nga duha. Kay balaan mo, naka-extend. Food supplement for men si Darling. Extend Food Supplement for Men. May maka, kag lavo waska, nga nagapataas ang enerhiya, kag stamina sa lawas para sa mas astig nga performance. Ga! I-shoot na ga! DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duwa ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500 nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata. Nga masami nagka-damage bangod sa mataas nga blood sugar. DTX 500 kada adlaw. Agud manikawan ang diabetic retinopathy. Ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyon ang imo mata. Mag DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag DTX 500 na kita. DTX 500 D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radyo announcer. Kung kaysa, nakagadulaan ako sa resistensya. Nagaluya ang ako pamatsyag. Isa nga nakabulig sa akon, kamo ang D3 Bio with the VCO. Ladula ang ginabatsyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio. Ako si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa pagligon sang kaugatan. Nagtumar ako sa isa ka bulan na batsyagan ko ang epekto nga nagpagsiklawas. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! BPS 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita ang public service diri sa K5 News FM Iloilo. Check naton bi si ka-K5 AJ Cordoba kay may latest nga investigation ang Kalinog Municipal Police Station. Sa ning pagkasapo blasang LGBTQ+ sang nagligan nga adlaw. Yara na sa advanced state of decomposition, no? May persons of interest na sila. Kag sa area, agin balikan nila, may na-recover nga used o kung nagamit na nga kondom. Kag may karton. Paano nga mama naton nga used kondom? Paano ni mabalaan nga kakipay Paul? I-check na ang report naton si Kaki5 AJ Cordoba from Kalinog, Iloilo. K5 News FM. Kampiyon report. Kaki5 AJ. Yes, K5 dyan, no? Latest update Kaki5 dyan sa natabo bala nga pagkasapo nga wala na sang kabuhi kay Henson Latosa Lebuna sa Banwa sang Kalinog. Kaki5 dyan. Anong middle name niya? Latosa? Latosa. So, Henson Libuna. Proceed. So, no, Kaki5 dyan, latest nga update, no, mayara na sang persons of interest ang Kalinog Municipal Police Station, Kaki5 dyan. So, no, kay Police Major Miles Jeron, Kaki5 dyan. Itiging kupermar sa aton, Kaki5 dyan. Kaga, may na-recover man, Kaki5 dyan, sa area, isa ka box ang kondom Kaki5 dyan. Kag box nga empty na wala Kaki5 dyan. Kag use kondom. Isa gid ka box? Ang empty na. Empty. Surudlan. Isa lang kag may nagamit man nga kondom gid nga nagamit na. Yes, correct Kaki5 dyan. Okay. Ini ang ginkumpirmar man sa aton ni Miles Jeron Kaki5 dyan, ni Police Major. Kaki5 dyan, madamo pasang ginatipon nga solido nga ebidensya ang Kalinog Municipal Police Station Kaki5 dyan agud mapagwa nila
ukon ma-file ang kaso ka K5 dyan. May mga anggulo naman sila ka K5 dyan nga ginasundan, no? Amo ang wala pag-intindihan ay sa transaksyon, love triangle. Ang love triangle ngayon ni ka K5 dyan, ang wala ininilagid ginadula. Ano nga klase transaksyon? Siguro ka K5 dyan, base kung sa bayad. Bayad sa posibilidad, allegedly ka K5 dyan, ha? Sa pari kung siyempre LGBTQ ka K5 dyan ang involved rin. Kaya posibilidad amoy na kakitag dyan bayad siguro or kung mga ano ka dira nga ilang transaksyon nga wala pag-intindihan ay kakipad dyan. Kaya sa subong kakipad dyan, no, ang padayon pa nga nagatipon gid sa mga CCTV footage ang Kalinog Municipal Police Station. So may sementeryo, kung sa likod sa sementeryo ni sa Puan? Hindi. Kundi sementeryo, kampo, kag suba, bali na tong nasa Puan gini siya kakipay dyan sa natong ansang suba kag kampo. Okay. Kampo sa tubo? Yes. May pangali, may katubuan. Lapit sa suba ni, daw balod na ni, panawag siya sa balod mo? Oo, balod na nakipay dyan panawag. Kaya pila na lang akikang suba na mo. Okay. So, dira sa Puan. So, ginbalikan nila kapon, o sa nagligan nga daw, may na-recover nga karton, amo ning isa ka karton sa kondom pero why na sa kunod. Okay. Sa nakita na gali kakita dyan ang kondom, no, sang time man mismo nga kung sa diin nasa Puan si Henson. Okay, pag sa pugid sang bangkay niya, may nakita man sa palibot nga may kondom. Hindi, isang time ginakakita dyan, amo pagkakita. Okay, gani pagka-recover sang bangkay bla? Sa nakita ang bangkay, may nakita nila gilayon ining kondom. Yes, correct, kakita dyan. Okay. So, used na, paano ma-distinguish, sabi ang used, kay nagamit na nga kondom, kakipay ba, EJ? Kay kakita dyan, nang itsura niya sini kakita dyan, ano ni siya panawag, nagbaliskad, dahil ni siya kuno, or may mga something na black kakita dyan? Ano kanina, estudyante ni siya, no? Yes, ang victim? Third year college. Third year college sa eskwela? Sa Kalinog campus ang West Visayas State University kakipad dyan. Kadang iya sini nga kurso kakipad dyan is business business administration? Yes. Okay. Pila edad ya? 23. 23 anyos. Okay. Third year so isa na lang taning katuig, no? Amo na gani kakipay dyan, dako gid ang pagkanugon sang pamilya ni Henson kag sang iyaman nga mga friends ni sa iya. Ano ni SK member sa barangay nila? SK Kagawad kakipay dyan, no? SK Kagawad? Okay. Kagapon man gani kakipay dyan nga na istorya kagapon ang barangay kapitan sang barangay Maranbig, no? Kung siya man niya ang atong ni pamangkot, parte sini sa background ni Henson, tama ini kuno kakipay dyan kabuot nga klase sang bata kag mapisan. Kay ini kakipay dyan, isa man ini nga masaligan ni barangay kapitan sa ilang barangay nga nag-obra kakipay dyan sa mga paperworks nila. Kay si Henson kuno kakipay dyan, maalam ini nga bata. Wala mo ini mga katulad ni sila nga mga member sang LGBTQ+, no? May iban sila nga matando sa obrabla, maayo pa obrahon. Kag mga maalam, no? Luwas na sa iban daya nga ini mapuslan. May mga ara sila na nga mga maalam mo. Extraordinary bilang ila sining abilidad kakipay ba, AJ? Mga talented din sila kakipay dyan. Oo. Kag Henson gani ni kuno kakipay dyan, kabalo ini mga manicure, kabalo magriband, kabalo manggunting. Oo. So katingwa gid saya, kay tipigado man sila pangabuhi nila. Oo. So katingwa gid siya nga kahit pa paano maka-income siya, makakwarta siya para magsuporta sa iya sining nga pag-eskwela. Kag hindi ang iya sini kuno kakipay dyan nga ginhambal gid siya nga Iloy. Hindi na siya kuno pagkabalakan sa ilabi na sa galastuon sa iya pag-eskwela kay siya kabalo mangita kung paano makakita sa kwarta nga para itosto sa iya nga pag-eskwela bala kakipay dyan kay siya mapisan ini ang klase sang bata. Sano plano sang pulis nga magpasaka sang kaso? I think may persons of interest na sila mo. Ang persons of interest ni amo man ang ginasuspitsahan nila nga naghimo sang krimen?
Yes, correct ka kay 5 dyan. Mm. Kaga suno baga ni kay Sir Jiro, no, hindi lang kuno isa ka tawo ang sa likod sining pagpatay ka kay 5 dyan. Oo, so may mga upod pa. Posibilidad pa na kay 5 dyan. So, brubantayan pag na nato na. Okay. So, bantayan mo lang na, palupon nato ni kay para matagaman ni hustisya ang kamatayon niya siniyo. Amo gani ka kay 5 dyan, ang pamilya nagasinggitan gid sa hustisya. Okay. Salamat yun kay 5AJ. Sige kay 5 dyan, no, ang ining update, no, ilabi na gid sa natabo. Why ta dakop? Wala pa ka kay 5 dyan. Okay. Sige kay 5 dyan, no, ang ining update, no, nagika sa banwasang Kalinog, no, ginadulong gid sa inyo sa kalwasan D3 Bayo para sa ubusin po nila na trangkaso mag D3 Bayo. Kaupon sa patrol, si kay 5 Gramilo Palik. Ako naman si kay 5 AJ Cordoba para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, Kalingawan sa Ililo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni K5 AJ Cordoba live from Kalinog, Iloilo. Tama na ba ang mga bagay na dapat mong makita? So kung sino nakabalo dira ti video dapat mag-cooperar kita sa aton mga otoridad. Mga kapulisan naton dira sa Kalinog Municipal Police Station. Para matagaan hustisya ning kamatayon nyo. SK Kagawad, naga-eskwela, nagatinguha. Para sa iya sini nga pagtuon. Ang ini nga portion ginadulong sa inyo sang D3 Bayo, di antiviral kag antibacterial specialist. Malikawan nato ang trangkaso hilanat si Pontiac Ubo kung magtumar kita sa D3 Bayo adlaw-adlaw. Ang D3 Bayo mga ka-K5, may mga taong bulag kahit dilat. Ginapatay niya sini ang mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi kag mga parasite sa aton sining lawas. Ilabi na gid ang virus katulad sang dengue, subong ti ginakangawaan naman ang dengue. Ay ti gasulod na ang tag-ulan, nagaulan-ulan ha. Nagabata naman sini kay nagadamo naman ang labok nga may dala sang dengue virus. O naga-star ka sa balahaon kag matubig nga lugar nga paborito balayan sang lamok. Taas balang imo sining hilanat kang may kaupod nga pagsakit sa ulo, pagsuka ka palanakit sa kalawasan. May naobserbaran ka balang nga pula nga rasis nga nagatubo si imo guya kag dugan. Initanan ang sintoma kon patimaan nga basi may dengue ka gani mag D3 Bayo ka. Ang D3 Bayo ang superfood supplement nga ginimo gikan sa extra virgin coconut oil. Ag vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil na parte sang D3 Bayo ang ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bayo ang ginakonsider nga isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sa D3 Bayo pinaagi sa medium chain triglycerides ni ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung na-dengue ka. Ginapanami man sa D3 Bayo ang pag-usar sang mineral nga calcium, gagabulig proseso sang platelet aggregation, gagabulig man malikawan sang lawas ang bleeding kung na-impiktar ka sang dengue. Tinluan na ugsaran para di pagbalayan sa lamok nga may dala sang dengue virus. Dikawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan kag mag D3 Bayo. Di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo magayo? Gusto mo ini magkadingge, mag D3 Bayo ka kag parisan naton sang Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Number 1 nga vitamin C karon sa bilog nga Pilipinas. May vitamin C syrup man para sa mga kabataan. Mighty C ginapabaskog nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system, mabaskog naton nga resistensya sa lawas para nga hindi kita matapikan sa mga baratian. Mighty C kag D3 Bayo. Mga di kalidad ini nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, sa Lazada or sa TikTok.
Add to cart, idulong sa inyo mga puluyan. Available man sa mga product center ni Dr. Amil Oy nationwide. Available man sa mga suki nyo nga mga butika sa inyong lugar. Available man subong sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City nga may libre nga consultation kag check up today. Available man sa Miagao, sa dira sa Orbi Street, malapit sa public market sa Miagao, Iloilo, sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo, kag sa Salvacion Street, Pasig City. Kaya hambal ni Dr. Amil Oy, prevention is better than cure. Mapos punggan nga hindi ka magbalatian o nagatumar ka sang D3 Bio, Mighty C, kag DTX 500 adlaw-adlaw. Kay mabudlay bungon kung nagabalatian ka na. May mga taong tinatalian, sariling kamay at paa. Mabalik kita dugay-dugay sa dugang naton nga mga informasyon ka mga balita kag ang update naton sa Palarong Pamansa 2025. Live and direct from Lawag City, Ilocos Norte. Ang home province ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pagkatapos ang DTX 500 Health Alert, pagsang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sang baya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang baya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Day, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalit, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 katuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro.
Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon nga kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamiling kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman namin. Handa magpalangga, serbisyo hindi magula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton DTX 500 Health Alert. DTX 500. Ako si Carla, isang estudyante. Irregular ang aking menstruation noon at palagi pang may kasabay na dysmenorrhea. Pero nung nag-start akong mag-take ng DTX 500 araw-araw, laking pasalamat ko dahil naging regular na ang period ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ginigiliw na mga tagapakinig? Welcome sa ating programa, ang DTX 500 and Mighty C Health Alert. Kami na naman ang inyong DTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mait na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap ng alas 12 ng tanghali.
Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, CIDG Chief Torre itinalaga bilang bagong PNP Chief. Isa sa pinakamalaking solar farm sa Pilipinas sa matatagpuan sa Zambales. Pagtaas ng karneng baboy, asahan bunsod ng ASF. Dumaguete kinilala bilang top 1 ng World Travel Index 2025 safest city sa buong Pilipinas. Samantala, Tacloban City isinailalim sa state of emergency bunsod ng limitadong access sa San Juanico Bridge. Probinsya ng Antique nangunguna sa may pinakamataas na bilang ng mga batang kulang sa nutrisyon sa Western Visayas. Samantala, isang barangay tanod sa Iloilo patay sa pananaksak matapos rumesponde sa gulo. Isang babae patay matapos magulungan ng truck sa Negros Occidental. At 4 na lalaki arestado matapos mahuling nagbebenta ng iligal na arma sa Aklan. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, hinira ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Chief Police Major General Nicolas Torre III bilang bagong hepe ng Philippine National Police o PNP. Papalitan ni Torre si outgoing PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil na magre-retiro na sa unang linggo ng Hunyo. Bago naging CIDG Chief, pinangunahan ni Torre ang pagpapatupad ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court noong Marso ngayong taon. Bago naman itinalaga si Torre bilang hepe ng CIDG, naging hepe siya ng Davao Region Police na nangunguna sa operasyon na laban kay Pastor Apollo Kibuloy noong nakaraang taon. Network News. Mighty C Network News. Samantala, isa sa pinakamalaking solar farm sa Pilipinas sa matatagpuan sa Zambales. Detalye ng balitang yan, hatid ni K5 Smile Abrera. Naipakitang malaking hakbang ng bansa pagdating sa renewable energy sa pamamagitan ng San Marcelino Solar Farm na matatagpuan sa Barangay Santa Fe, San Marcelino, Zambales. Mula sa dating citrus plantation, ito na ngayon ang isa sa pinakamalaking solar power plant sa Pilipinas na may kapasidad na mahigit 500 megawatts at kabilang din sa pinakamalaki sa Southeast Asia. Layunin ng proyekto na suportahan ang energy shift ng bansa mula sa fossil fuels patungo sa malinis at renewable energy. Sa kabila nito, nanatiling hamon ang pagpapatuloy ng ganitong mga inisyatibo dahil sa pagbabalik pansin ng pondo sa gas projects ngayong 2025. Gayunpaman, ang mga proyekto tulad ng San Marcelino Solar Farm ay mahalaga para maabot ang target ng net zero greenhouse gas emissions sa taong 2050. Ipinagmamalaki ng lalawigan ng Zambales ang malaking ambag nito sa pag-usbong ng renewable energy sa bansa. Ang proyektong ito ay nagdadala hindi lamang ng malinis na enerhiya, kundi pati na rin ng inspirasyon para sa mas matatag at mas sustainable na kinabukasan para sa Pilipinas. Ito si K5 Smile Abrera para sa Kampiyon sa Balita at Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Olongapo. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Gayun
Hindi naman itinanggi ng Department of Agriculture na tumaas ng bahagya ang presyo ng mga karneng baboy sa bansa dahil sa epekto ng African Swine Fever. Mula sa dating 390 pesos kada kilo ng karne, ng baboy ay nasa 450 hanggang 490 pesos na ngayon ang kada kilo nito. Dagdag pa ng DA na mula sa dating 13 million ang mga swine heads sa buong bansa bago ang pagtama ng ASF ay naging 8.5 million na lamang ito. Umaasa rin ang DA na maaaprubahan na ng Food and Drugs Administration o FDA ang commercial release ng mga bakuna laban sa ASF. Network News. YTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Dumaguete, kinilala bilang top 1 ng World Travel Index sa 2025 safest city sa buong Pilipinas. Ang kampyon na balitang yan, hati ni K5 James sa Bandoquillo. Kinilala ang Dumaguete bilang 2025 safest city to visit in the Philippines ayon sa World Travel Index na nakakuha ng 81.36% mula sa posibleng 100 puntos na mas mataas kaysa sa ibang lugsod ng bansa, kabilang ang Davao City na nakakuha ng pangalawang pwesto na mayroong 80.73%. Ang WTI site ay nag-uulat na ang mga residente at mga bisita ay nagsasabing sila ay ligtas sa Dumaguete City araw man o gabi na may patuloy na mababang panganib ng pagnanakaw, karahasan, scam o gumagamit ng iligal na drogas. Noong taong 2023, ang Dumaguete City ay nasa ika-4 na ranggo bilang isa sa pinakaligtas na lungsod sa Pilipinas ng isang international na website ng paglalakbay na nagpapayo sa mga pandaigdigang turista sa pinakaligtas na mga lugar upang bisitahin sa buong mundo. Ikinatuwa naman ito ni outgoing Dumaguete City Mayor Perebulyo dahil nakilala ang lungsod na nasa top 1 bilang pinakaligtas na pasyalan dahil na rin sa efforts ng PNP at ng LGU Dumaguete. Ako si Kaki5 James de Trebayo Bandoquillo para sa kampyon nga balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Samantala mga K5, Tacloban City isinailalim sa state of emergency bunsod ng limitadong access sa San Juanico Bridge. Ang detalye ng balitang yan hatid sa atin ni K5 Jaime Gravador. Nagdeklara na ang konseho ng Tacloban City na nakapailalim na sa ngayon sa state of emergency ang buong lungsod ng Tacloban simula kahapon Mayo 29 taong kasalukuyan kasunod ng limited access sa San Juanico Bridge. Ang nasabing deklarasyon ay naglalayong mapabilis at tipunin ang mga rekurso at masiguro ang kaligtasan ng publiko, lalo na sumasailalim ngayon sa kritikal na kondisyon ang tulay na siyang nagiging lifeline ng mga bilihin, medical supplies at biyahe sa magkabilang isla ng Samar at Leyte. Sa ilalim ng Section 16 ng Local Government Code at pagtanaw sa National Disaster Protocols, pinahihintulutan na magdeklara ng state of emergency ang isang lugar kung nasa bingit ito ng peligro ang seguridad ng mga tao at masiguro ang agarang aksyon sa pagsagot ng krisis at delay ng mga importanteng serbisyo. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Jaime Gravador para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Tacloban na sa buong silangang Visayas. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. At probinsya ng Antique nangunguna sa may pinakamataas na bilang ng mga batang kulang sa nutrisyon sa Western Visayas. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Family Palanog. Nangunguna ang probinsya ng Antique sa pinakamaraming kaso ng stunted o pandak na mga bata sa Western Visayas noong 2024. Base sa datos ng National Nutrition Council o NNC Region 6, nakakuha ng 9.64% ang probinsya na may pinakamaraming pandak sa 0 hanggang 59 months na mga kabataan. Sinunda naman ito ng Guimaras na may 4.83%, Negros Occidental na may 4.64%, Iloilo na may 4.43%, Aklan na may 3.75% at Capiz na may 2.26%. Habang nangunguna naman sa mga bayan sa probinsya ng Antique na may maraming pandak ang Lawaan na may 20.25%, sinunda ng San Remeo na may 19.72%, Valderrama na may 12.86%, Hamtic na may 11.9%
11.96% at Patnongon na may 11.80%. Ilan sa mga tinitingnang dahilan nito ay ang lugar o lokasyon kung saan nahirapan ang mga tao sa nutrisyon at health services. Nabatid na nagsisimula ang pag-address ng malnutrisyon sa mga nanay na buntis at importante ding tutukan ang mga bata hanggang 2 taong gulang. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, isang barangay tanod sa Iloilo patay sa pananaksaka matapos rumesponde sa gulo. Balitang hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Patay matapos sinaksak ang isang barangay tanod na rumisponde sa gulo ng mga kabataan sa barangay San Juan Molo, Iloilo City, alas 5 ng hapon, Mayo 29. Kinalala ang biktima na si Michael Baredo, 38 taong gulang na residente ng nasabing barangay. Ang mga sospek naman ay sina Philip John Sanico, 25 taong gulang at Carlo Lakin, 22 taong gulang. Ayon sa investigasyon, rumisponde ang biktima kasama ang iba pang mga tanod sa nangyaring komosyon, ngunit nang sineta nila ang mga ito, inatake rin sila at doon na nangyari ang pananaksak kay Baredo. Sugat sa likod at balikat ang natamo ng biktima na idineklarang dead on arrival sa ospital. Sa ngayon, patuloy pa ang hot pursuit operation ng mga kapulisan matapos tumakas ang nasabing mga sospek. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayon din isang babae patay matapos magulungan naman ng truck sa Negros Occidental. Detalye ng balitang yan, hati ni K5 Sunshine Lacson. Kalunos-lunos ang sinapit na kamatayan ng isang ginang matapos magulungan ng dump truck sa lungsod ng Kabankalan sa Negros Occidental. Nangyaring insidente sa Barangay Hilamunan pasado las 12 ng tanghali kahapon, araw ng Huwebes, Mayo 29. Nakaangka sa motorsiklo na minamaneho ng kanyang asawa ang biktima na si Maria Cecilia Martinez, 49 anyos, nang maganap ang trahedya. Batay sa impormasyon na nakuha ng K5 News FM, nakilibing ang mag-asawa sa namatay nilang kabarangay at patungo na sana sa sementeryo nang biglang nag-overtakes ang isang dump truck sa mga nagmamarcha. Nahagip ng truck ang manibela ng motorsiklo at tumilapon sa kalsada ang mag-asawa. Napunta sa ilalim ng truck ang ginang habang ang kanyang asawa naman ay tumilapon sa kabilang bahagi ng kalsada. Ligtas ang lalaki habang napisak naman ang ulo ng ginang nang magulungan ng truck at binawian ng buhay sa eksena ng insidente. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At 4 na lalaki arestado matapos mahuling nagbebenta ng iligal na armas sa Aklanan. Detalye ng balita, hati ni K5 Leonardo Vira. Timbong sa buy-bust operation, ang 4 na lalaki niligal na nagbebenta ng baril sa bayan ng Altabas kahapon ng umaga. Ang mga sospek ay mula pa sa San Jose Antique at tumungo ng Altabas Aklan sa kayang isang van. Kinilala ang mga sospek na sina Bobby Forasteros, 44 anyos na residente ng San Fernando, San Jose, at ng silbing driver ng van na si Rogelio Mabasa, 66 anyos, at Edgar Quanico, 64 anyos na kasalukuyang mga kagawad ng Barangay 5, San Jose Antique, at si Jose Antonio Incabo, 55 anyos, na residente naman ng Manaplan, Negros Occidental. Nabilhan ang mga ito ng kalibre 45 na armas, kapalit ang 60,000 pesos na pera. Sinubukan pa ng mga sospek na tumakas, ngunit mabilis naman itong nahuli ng mga kapulisan. Sa ngayon ay nahaharap ang mga ito sa kasong paglabag sa RA 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Law at paglabag sa Omnibus Election Code o GANBAN. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At
mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad at tinanggap ng Israel ang bagong proposal nito para sa ceasefire nila ng Hamas. Ayon sa Israel Defense Ministry Office na kanilang mahigpit na pinag-aaralan ang proposal bago nila ito tuluyang tinanggap. Ilan naman sa laman ng nabanggit na proposal ay ang pagpapalaya ng 10 buhay na mga bihag maging ang 18 mga bangkay na mga bihag, kasama rin dito ang pagpapatupad naman ng 60 days na tigil putukan. Network News. Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Cagayan de Oro, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Jonathan Sabanal at Romeo Catalana sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panundumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ipatan ng problema, magkamon kag magyubo sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nagdasa ko ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dami ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalit, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangabuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta
kag pagtuo sa aton kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang tigakatuig, kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita padayon nga magaugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman. Magpalangga sa tisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-inom sa bagko nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga 11 Mbps. Balik na sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:25 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan nato nga magtaas sa ato sini nga blood sugar, mag DTX 500 kita adlaw-adlaw. Para malikawan nato na mga komplikasyon sa mga balatian sa aton sining lawas bangod kay may diabetes kita. Magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Kay na-control niya sining inyo sining diabetes. Kag para mahamok ang atong katulugon kon gabi, magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 di superior antioxidant.
DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng tali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. May mga taong bulag kahit dilat ang mata. May mga taong tinatalian sarili. Balik kita sa aton sining pagpangalagad ang update naton subong kay former Congressman Arnolfo Teves Jr. nga ini siya ang on the way ka transfer ini siya sa NBI detention facilities sa Muntinlupa. Kag nakatagsang assurance si NBI Director Jaime Santiago sang istrikto nga security protocols ang gin-enforce agad to ma-ensure ang safety ni Teves. Ibutang ini siya sa Solo nga Rome para mag-acclimate siya bilang isa ka detainee. Ag later on transfer na ini siya sa isimpon sa pila ka mga priso sa bilibid sa detention facilities ang NBI sa Muntinlupa, diraman mismo sa New Bilibid Prison. Naka-standby ang report sa buong ni Kaki 5 Alex Escalante. Live report nagikan sa headquarters sang 3rd Infantry Spearhead Division dito sa Banwasang Hamindan sa probinsya sang Capiz. Ay subong adlaw ginahiwat ang ika-51 nga anibersaryo, 51st founding anniversary sang 3rd Infantry Spearhead Division. Kaki 5 Alex, busta ang mga activities dira sa 3rd Island. K5 News FM Kampiyon Report. Kaki 5 Alex. Kagay John, malipayon nga ginasa ulog sa 3rd Infantry Spearhead Division sang Philippine Army ang 51st founding anniversary sang mga talatapan no Kagay John subong nga adlaw. So inyong gipangunahan of course ni General Samson ang commanding officer sang 3ID and of course sinupdan man ni sa nagkalain-lain nga mga battalion commander sang pilaman ka mga unit no sang Philippine Army diri sa Bugos nga Panay Island Kagay John. May mga dinapit man nga mga bisita, including representatives from the Philippine National Police, of course ang Police Regional Office 6, ari man ang Philippine Coast Guard, ang Air Force naton kagiban-pagid nga mga partnering agencies nga nagabulig sa Philippine Army agud nga mapabilin ang safety and security sang mga pumuluyo diri sa Bugos nga Panay Island. Kay 5 John, may pilaman ka mga miyembro sang Philippine Army ang ginpasidunggan, of course, bangod sang ginpakita nga dedikasyon sa trabaho ang kaisog while ara sa battleground nag-aaway sa mga katawan ng People's Army, no, Kaki 5 John. And of course,
ginkilalaman ang mga efforts ng nagkalain-lain ng mga units sang soldado diri sa Panay Island para nga at least ma-boost ang moral nila sa K5 kag makaobra pagid sang mas maayo pag ano ang present nila nga performance ilang tagsa ka mga trabaho kat John. So sa Subong actually naga-launch sa Subong no kag K5 John. No. Nakatilaw man kita sang mahagpok kag manamit nga panit sang lechon. Wow. Kampiyon. Third ID? Oo. Sino ang mataas ng opisyal sang Philippine Army nga arat dira Subong nga gininbitan nila sa 51st founding anniversary? Kay Sabjan? Oo. Sino nga opisyal sang Philippine Army ang arat na Subong nga gininbitar sang third ID? Kakipay Alex. Dola ang signal ni Kakipay Alex. Kaya ga-report niya sa Subong sa sulod sa headquarters sang third ID bla. Ang 51st founding anniversary. Arasa, Kakipay Balik, sinong invited, no? Sinong ang official sang Philippine Army o kung sang Armed Forces of the Philippines nga invited nila sa 51st founding anniversary? Yes. Ang nanging dinapit nga bisita, guest of honor, kay Sarjon, nga nagserve man speaker no during this event, si Lieutenant General Roy Galido, ang commanding officer no sa Philippine Army. So nagkadto gid siya personal sa headquarters sang Commanding General. CG sang Philippine Army. Yes, kasi Sarjon. Para nga ti maghatag man sang honor no kag award sa mga katapos sa Philippine Army nga nagpakita gid sang dedikasyon sa ila tagsa ka mga trabaho. So as of the moment, nag-converse ang pinamana ng mga representatives from different local government units. Kasi sa John, may mga major priority. Actually, si Mayor Richard Green sa John. Sang Miakaw? Yes, ari man di si Sara, Mayor John Aying. Oo. John Aying. Kaya retired Army General ni si Aying, no? Mayor Aying. Yes. Ari man diri si retired General Season. Ang Marion Season. Ni General Samson kay Pajan. And all other pagid nga mga DITs nga nagkadto gid diri personal sa headquarters sang 3rd Infantry Division sa Philippine Army. So, why mo ma-mention ang isa sa mga invited guest? Kakipay Alex? Ang invited guest dira, isa sa mga invited guest si Kakipay Alex Escalante. Kaya ako gambal sa bong. Speaking in behalf of the whole K5 News FM Philippines, although nga may upod mo kita diri counterparts nato, no? Sino? Hindi nga utod-utod ang signal mo eh. Si Kakipay pa rin sa K5 Rojas? Julito Borda. Okay. Kakipay Julito Borda, Ramada. Sulit. Kagiban pag kita sa media, Kakipay John, yan bakit? Ginpangita Manila gani diri si Chief Executive Officer naton, CEO and President, no, Dr. Ramil Uyam, si may ara sang ginkatuan abroad si tawag ni si Doc. Kagin pangita sa ni Sir Samson and all other man nga mga friends nga mga officers diri kasi sa John sa katapos ng Philippine Army. Kaya naman lang out of the country si Doc Ramil Uy. Bako out of the country, may travel with family. Okay. Okay. So ano mga sa sining founding anniversary, anong mga declarations na? Why na ining mga CTG subong sa Panay Island? Amo lang isa sa mga significant na ginambal, no? Ni Sir Samson as well as ni Lieutenant General Galido, ginagawin nila ang effort ng Philippine Army. Bangon sini ang pirata po sang No People's Army diri sa bugos nga Panay na bungkag na gid. So may mga remnants na lang. And it's easy for them, according sa ila, no, mas easy for them to tawag ni nga to make effort
nga madula na kagay 5 totally kagay 5 dyan. Oh, do ay nagin man no, ay nagin man sang siling may gaig sister no kay ti do na at least na ubos-ubos na sila gawa. May ara pa na guro pero ka panago eh. Oo. Yes. Kung may nabilin pa na nga biti ga panago eh. Kay ti budlay man ang daan nga subong ka daan kung di ka mag-surrender ti balaman naton nga kung gintagaan ka na tsansa sa gobyerno kung mag-surrender ka kay ikaw iya mismo eh kapag nag-surrender ti surrender ka na. Surrender ka na kay ti may para pang livelihood programs nga ginahatag ang Armed Forces of the Philippines sa mga katapos ang CTG, Communist Terrorist Group, ka mag-surrender. Yes, sa K5 John. Actually, ang double effort na lang nga ginamention gid sang mga matagas naton nga opisyal sa Philippine Army, including Major General Samson, of course no ang aton nga retired man nga pinuno man before sang Philippine Army, Major General Tison, as well as ang aton nga guest of honor si Lieutenant General Garrido nga ang effort lang nga i-double time gid sang mga katapos ang army no kakita John amo ang pagpugong sa recruitment nga ginapatigayon kay ang ila subong nga ginahimo ginasulod nilang mga eskwelahan, mga universities diri sa Panay Island para nagatinguha sila nga may ara naman sila mabutong kag mainganyo naman na magsaka sa bukid magupod sa ila para sa kausa nga wala man sang pakadtuan kag wala man sang pulos sa K5 Pagkidat so dapat ma-maintain ining programa nga ang presensya sa mga katapos ang Philippine Army nanoy tuhay nga mga government agencies ara sa mga kabarangayan sa Comuhan bla. Yes, sa K5 so plangabuyan sa mga pamuluyo, mga farmers naton sa kabukiran kag Comuhan na kakipay Alex. Oo, gintagaan man sang importance ang pagpatigayon sang NTFL kag effort bala sa K5 kiti before may ara na sang sila information nga gina-try nga dulaon bala sa K5 ang mga programa pero ginhugot ini nga ginpunggan man sang mga katapos ng Philippine Army and of course ang pila pagid ka mga mamalidha naton, mga congressman naton, sila naton sa mga senators kag pangilugan sila sa K5 so ang nauli new people sa army kanagkalain-laing na bahin sang pungsod naton kakipay. Okay. Salamat yun kakipay Alex. Sige. Ang ining balita ang nadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement ug makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kag iban pa nga mga sakit. Nagikan diri sa may Hamindan ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo na kita K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni K5 Alex Escalante. Way nga aton sining tandem broadcast sa mga waragwagan sang K5 News FM para sa update naton sa palarong pambansa 2025. Balik kita dugay-dugay pagkatapos gilamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Sa kapagtilaw sa gihapon mangibabaw ano man ang kabudlay importante nagaulog danay may iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon pagina ng mga luha ibatan ng problema magbangon kag magluhod sa bagunga paglaon wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay wala sang maya ay bisan anuman kalugay
2016, sa Noyentiyado ako ni Dr. Milby. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasig sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magpila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan ta sa kalipay wala sang baya ay bisan anong magkabudlay wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Kat-5 Manilin Abaraw-Palit o kung mas kilala bilang Manunay Manet. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Milby. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadadagdan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Milby sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas maning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anyuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig kahandurawan. Kita, padayon nga mag-aupong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman na handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong, sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Milby sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Milby no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or
untat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isang empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minwoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makako, and that instrument na gigamit niya is our boss, Dr. Minwoy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minwoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa karawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kagbag. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Nakita mo na ba ang mga bagay? Balik na sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5, mga pikitanay sang DTX Coffee Mix. Amo ni nga kape nga healthy. Kay himo siya sang amarguso, chia seeds kag panit sang tubo. That's why nga healthy siya, antioxidant siya. On makaigop ikaw sang mainit-init ka DTX Coffee Mix, makasingkit ikaw sang namit kag sa buruso nga kape. DTX Coffee Mix sa healthy coffee. Na-satisfy ang kaugalingon mo nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikaayong lawas. May mga taong bulag kahit DTX Coffee Mix sa healthy coffee, nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto nyo naman na creamy coffee, mag-pre-bio coffee. Pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kon malunggay, that's why nga healthy. Kag sububan mga kakifay, creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee. Kung maligo kita kay mainit ang panahon kon adlaw, para mag-priska aton sinay pamatyagan, maligo kita gamit ang Clinica DTX Beauty Soap. Nagapaprisko sa aton pamatyagan, nagapaputi kag nagapahamot sa aton siningalawas. Clinica DTX Beauty Soap mga kakifa. Pagkatapos naton paligo, goodbye bayabas, welcome mahamot nga ilog, mag Clinica Deo Fresh.
Fresh na fresh. Klinika Deo Fresh, mga kakipay. Ayaw gini kay nagahamot kay nagapaputi sang aton sining ilok. Hindi ka ba mahuya nga magbabay-babay ka kung mag-surusinyas ka kung ang ilok mo hindi itom. Klinika Deo Fresh. Kako nakasakit ang atong tiyan, i-Klinika Sporbiotics muna yan. Klinika Sporbiotics ha, kung nakasakit ang atong tiyan, bloated ang atong tiyan, may UTI, may LBM, problema sa tiyan, i-Klinika Sporbiotics muna yan. Klinika Sporbiotics, maayogid para maproteksyonan ang atong sining sulod sang tiyan. Kakon gusto mo ikaw nagatindog ang iban tumbadang tumba ng iban, ikaw tindog sa gyapon, mag-extend food supplement. Ang extend food supplement nagapabaskog, nagapatindog sa aton sining lawas, nami ang aton sining adrenaline, ang aton sining pwersa, ang aton sining kabaskog. Satisfied si Mrs., satisfied si girlfriend, satisfied man ikaw mismo. Extend food supplement may ingrediente nga maka kag klabuwaska. Kag kung sa din nagahatag ini, naga-circulate sa maayo ang atong sining dugo. Malayo kita sa stroke, malayo kita sa masakit mga kakipay kung naka-extend food supplement kita adlaw-adlaw. Extend food supplement, Klinika Sporbiotics. Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat? Klinika Deo Fresh. Klinika DTX Beauty Soap kag subong DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Mga di kalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicina Wellness Center. Available in nationwide. I-order nyo lang sa Shopee, sa Lazada, or sa TikTok. Idulong sa inyo sining mga puluyan. Kag subong man, available man nationwide sa mga product center ni Dr. Ramil Oy. Kag diri sa Iloilo City. Available sa Ilope Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. May libreng consultation kag check up today. Kag subong man, available man sa Miagao. Dira sa Orbi Street, malapit sa public market sa Miagao, Iloilo. Sa Kalinog, dira namtang sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo. Kag sa Pasig City, sa Salvation Street, Pasig City, mga kakipay. Ng umaga, lalo na kung ika'y gising. Ang bal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Mas maayong nagatumar ikaw sang D3 Bio, MyTC, DTX 500 ka nagakapangapi ka sang DTX Coffee Mix. Para healthy tanan. Kay mapungka naton ang pagbalatian pero mabudlay na kon nagabalatian ka na kay mabudlay na bulngon. Sa aton sila mga koturan ha, so gamit lang kita, tumar lang kita sa mga food supplement yung mga produkto ni Dr. Ramil Oy. Samtang ginapagimulahan naton ang mga nagdalaog nakakuha sang gold medals sa mga players naton, athletes naton nagikan sa Western Visayas sa ginapatikayon subong Panarong Pambansa 2025 ang Western Visayas, mga kakipay. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat? Sang una nga panahon ni ang naga-champion kwan na mo kung hindi NCR Western Visayas. Subong daw na ungusan kita sang Region 4A Calabarzon. Dimulat ng iyong mga sa mga hampang sa Panarong Pambansa. alam mo kung saan. Ano, of course, napangimbulahan man naton si bagong PNP Chief Director General Alam mo kung saan papunta. Police Major General Nicolas Torre III. Ini siya
ginakabig nga isa sa mga qualified man nga mangin PNP chief kag ti prerogative sang presidente ang pagpili. Hindi man kuno siling bangod kay si General Nicolas Torre III ang nadakop kay Apollo Kibuloy kag kay former President Rodrigo Duterte. Hindi qualified man siya. Kag the first nga graduate sang Philippine National Police Academy 1993. Iginabanta nga si Torre ang magaserbisyo mga isa ka tuig kag siyam kabulan. Iti ang mandatory age requirement mga kakipay. 56 mo. O mga isa ka tuig kag siyam kabulan nga pagpangalagad bilang PNP chief. The first ika-31 nga PNP chief si Police mangin Director General Nicolas Torre III, graduate sang tagapaglunsad Philippine National Police Academy 1993. Labing una nga PNP chief palin sa Philippine National Police Academy. Ang turnover ceremony pagaywaton ini sa Mayo 2 or Hunyo 2, June 2 ang turnover ceremony dito sa Campo Crame mga kakipay. Ay makaretire na extension ng ini ni PNP Chief, outgoing PNP Chief Director General Romel Marbel. Congratulations! Damo ang naga-expectar sa maayong ka-performance ni General Torre na masunod nga PNP Chief. Why na kita time dari sa aton sining nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Balikay kita sa Lunes. Ang inyo ka Key 5 Jan Sapio para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita. Key 5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan.